balod may bagyo man sa aton kabuhi, kung may Kristo kita, may paglaom gyud kita sa aton nga pagkabuhi. Muna nga hindi ka mo magpakadula sa paglaom tungod kay ang aton Ginoo gamhanan. Amen ba? So sang Domingo, no, salamat kay nakapamalandong kita sa pulong sang Ginoo. Kag salamat gid kay Sister Lucila nga nangin kaupod naton sila upod kay Brother Orlando, no, sa sining panimbaho naton. Kag nagapati kita nga may purpose, may plano ang Ginoo sa matag-isa naton ka kinabuhi. Amo na nga sa aton nga pag-alagad sa iya magapadayon kita kag hindi kita pangduwa-duwa sa aton nga kinabuhi kay nahibaluan ta nga kung ano ang pagbalangga kag paghigugma sa Ginoo sa aton. Kag aton nahibaluan nga ang paghigugma sa Ginoo sa aton wala gid ini sang pagpugong-pugong. Ang paghigugma sa Ginoo sa aton wala gid sang pinilian kundi ang tanan nga tribo ginigugma ginpalangga sang Dios. Kag makita naton nga ang gugma sang Dios ini wala sing katapusan. Amo na kung aton padalman walay tawo nga makatupong or makalabaw sa gugma sang Dios. Ang pamangkot, ano ang maibalos naton na paghigugma sa Ginoo? If you have a Bible, let us open our Bible in the book of Luke, chapter 10, verses 25 down to 30. Ginapangabay ko ang tanan na magatindog agud sa pagtahod sa pulong sa Ginoo. Lucas Kapitulo 10, versikulo 25 and following verses. May isa dito ka manunudlo sang kasuguan nga nagtindog sa pagpamangkot sa pagdakop-dakop kay Hesus. Manunudlo, ano ang akon dapat himuon agud maangkon ko ang kabuhi nga wala sing katapusan. Nagsabat si Hesus sa iya, ano bala ang ginasiling sang kasuguan? Suno sa imo nabasahan. Nagsabat ang tao, higugmaon mo ang Ginoo nga imo Dios sa bug-os mo nga tagipusoon, sa bug-os mo nga kalag, sa bug-os mo nga kusog, kag sa bug-os mo nga hunahuna. Kag higugmaon mo man ang imo kapariho, parihos sa paghigugma mo sa imo kaugalingon. Verse 28, nagsiling si Jesus sa iya, husto gid ang imo sabat. Himoa ina, agod may kabuhi ka nga wala sing katapusan. Ginoo, salamat gid sa imo nga mga pulong. Kabay ikaw magahatag sa amon sang langitnon nga kaalam, kahibalo, paghango, pag-intindi. Dahil pasaylohaman kami sa amon nga mga kalapasan nga nahimo pinagi sa pulong sa buhat kag sa unang-una. Hindi kami takos sa pagdayo, pagsimpa sa imo sa espiritu kag kamakuran kun ara ining kadta sang sala. Kag ikaw man nagasiling kun ito ad namon sa imo ini, handa ka man magpasaylo magapatawad sang kay salamat sang kapatawaran imo ihatag sa amon. This is my prayer in Jesus name. Amen. Pwede na kita makapungko. Sa liwat, mayong aga sa aton tanan. Kabisa naman ka-oportunidad nga aton magpamalandungan ang pulong sa Ginoo. Kag-isa ka-oportunidad nga ginhatag niya sa sining nga bulan sa aton nga kalabanan, excited subong ang aton nga mga young people kag ang aton nga mga kababayan nga sa umalabot nga Sabado makadawat sila mga chocolate kag bulak. Uso pa ba na karo? May nagahatag pa bala sang bulak, may nagahatag pa bala sang chocolate. May baligya si Chuck. Kay Valentine's Day, no? Sa
sa magnobyahanay, daw may ara pa na nga mabaton. Pag nag-asawahay na, Joy, may ara lang yapon. Ara. Gali na kay masubo naton, ang aton men subuway diri. No, ato sila sa Cotabato. Aprihan naton sila no, nga ang protection pod sa Ginoo sa ila. No, tungod kay wala nila pa natapos ang ilang nga obra. Nagdugang pagi dito back up ang aton nga mga men. No, mo kita sa kabuhi na may ara gid kita na dapat hangtod sa aton kaugalingon ilabi na sa kapanahonan naton subong. Kag blessed kita sa aton nga kabuhi subong. Kaya ang iban nga lugar grabe ang lunod ka tubig. Di ba? May mga balay nagkaraanon. Ginmonitor ko ang isa ka worker nga ara sa Surigao, kag siya gid ini ang nag-nurture sa akon sa spiritual life. Siling niya, blessed ka mo diha, kay sa diha pa ako sa South Cotabato, wala gid ako ka-eksperyensya sa ginatawag bagyo. Almost 9 years siya diri sa South Cotabato, wala gid siya ka-eksperyensya. Pero halin sa pagkabata niya, kay nabata ini siya sa Surigao, grabe ang ila nga na-eksperyensyahan. Diba? Amo na nga bulahan kita bisan pa sa aton kaintangan subo nga mainit ang aton na eksperyensyahan kaysa ila nga tubig ang nagasulod sa ila panimalay. Ang ginhambal pa gani, mas maayo pa nga makawatan ikaw, hindi lang malulupan, hindi lang masunugan. Di ba? Amo na nga, blessed kita nga sa aton kahimtangan subong, amo ini ang aton lang nga makakurisong ang aton nawo tungod sa kainit. Dapat magyuho man kita. Tili nga tupad mo, yuho man ay. Init pang panahon, kakurisong kagid. Eh ano na lang hay. Di ba? Amo gani na nga ginpakita sang Dios ang iya nga dahon. Pila kabilog ng mga tao nagpanawag sang Dios. May ara pagani dito nga ginpos na isa ka simbahan nga ang tubig sa simbahan nag-abot sa pulpito. Makon mo na, no? Pati simbahan, walay pili. Kristohanon man, believers man, or unbelievers, naka-eksperyensya sila. Makasiling pala kita na hindi sila matinud-anon? No. It is a nature of God. Ma-eksperyensyahan gid naton inagad, hindi gid naton ina mapunggan sa aton kabuhi because it is the act of God. Di ba? Himo ina sang Dios. Gintugot ina sang Dios. Agod nga ang tawo makadumdum sa iya. Kag ang tawo makadumdum sa Ginoo kung may ara na nga mga trahedya nga nagaabot. Di ba? Lantawa bala sa ibang bansa ang ginatawag, Lord, tama na Lord, tama na Lord, tabangin ni Lord. Di ba? Sa wala pa ayhan na tabo, nakasinggit ayhan sila. Buligi ko Lord, tabangi ko Lord. Di ba? Amo na nga samtang may panahon pa kita, matinod-anon kita sa aton nga pag-alagad. Kay ang paghatag sa Ginoo sa iya nga bugtong nga anak sa aton, ina free.
libre ina, wala bayad, kag ang ina nga paghatag niya nagadala sa aton sa ginatawag kaluwasan sa aton nga kinabuhi. Ang tawabala ninyo ang senaryo nga may manunudlo sang kasubuan nga nagapamangkot agod nga tistingan si Ginoong Hesus. Kung ano ang maangkon sang tao kung magatuo siya sa kay Ginoong Hesus. Kag ang pamangkot niya, ginbalik niya sa tao. Ano bala ang nasulat sa kasuguan? May lang kay nakabalukod siya, no? Nga higugbaon mo ang Ginoo nga imo Dios sa bugos mo nga tagipuson. May lang kay pag balik sa iya, kabalo man siya kung anong bersikulo nga dapat po niya ihambal. Ang paghatag sa Dios sa iya nga bugto nga anak, wala sa paghawid-hawid. Tama? Wala niya gintunggan nga hindi ko anay iniihatag kay bugtong lang ni nga anak. Base kung makaanak pa ko sa ikaduha, amo lang tong ihatag ko. Pero ang ginapangayo, permi sa Dios, kamagulangan nga anak nga lalaki. Tama? Amo na nga ang tanan nga mga kamagulangan nga lalaki ginahalad sa templo. Kag ang kamagulangan nga lalaki, amo ina ang magaserbisyo sa templo. Ginahalad, no? Amo na nga sa aton karon kung kita pamangkuton kung ano pod ang aton nga ibalo sa Ginoo, tungod kay ini isa katulunganon nga ginsugo para sa aton kay ara ini sa balaan nga kasulatan nga higugmaon mo ang Dios sa bugos mo nga tagipuson. Nawabala ninyo, ang Ginoo walay pugong-pugong. Hatag niya ang iya inughatag. Kung sa ato naman karon, kung kita pamangkuton, ang bugos bala naton nga tagipusoon, mahatag gid bala naton ini sa Dios. Makasiling bala ikaw sa imo nga kabuhi nga ihatag ko ang akon nga bugos nga tagipusoon. Nga wala pod sang paghawid-hawid. Wala pod sang pagpugong-pugong kay ini ginpangita sa Dios. Kung nagsiling kita, Lord, I love you. Anong sabat naton? Kung magsiling ang Dios sa aton nga ginhigugma ko ikaw, ano pod ang aton sabat? Diba? No, hapos lang no, magsiling kita nga I love you, Lord. Pero kung pamangkuton kita sa paghambal naton sa I love you, Lord, magsiling karon ang Ginoo, mahatag mo bala ang imo nga bugos nga tagipusoon, anong sabat mo? Magkasiling ka ayhan, yes Lord, oo Lord. Pero wala kita nagahimo sa iya buluhaton. Right? Amo na nga ginpangita sa Ginoo sa aton nga kinabuhi. Nga ang aton nga pag-alagad dira sa iya. Kay kung magsiling kita nga bugos naton nga kusog
That's why nga ari kita karon gingamit naton ang aton nga mga tagipusoon sa aton nga kinabuhi tungod kay ginigugma naton ang Dios naga-response kita sa pagtawag sa Dios sa aton. Kaya nga man, it is calling. Gintawag kita sa Dios. Hindi kay kita ang nagtawag sa Dios, kundi ang Dios ang nagtawag sa aton. Kag ang Dios ang nagpili sa aton, hindi kita ang nagpili sa Dios. Amo na nga kung kisa, may mga misinterpretation sa mga Kristohano, sa mga believers nga nagasiling, mag-alagad lang sila sa Ginoo kung pakamayuon sila sang Dios. Kung hindi sila pakamayuon sa Dios, hindi sila mag-alagad. Kung hindi man ang ila pamilya, kung hindi man ang ila paryente, kung hindi man ang ilang mga kahigalaan, hindi sila mag-alagad sa Diyos kung hindi nila makita kung paano ang Diyos magpanalangin sa ila kabuhi. Amo na nga sila ang nagpili, hindi ang Diyos ang nagpili sa ila. Makita naton sa panahon naton subong, damo nga mga believers nga gagling nga sila lang ang maluwas. Diba? Radio, television, data, sa cellphone. Diba? Makita naton nga may ara nga mga alagad sa Ginoo nga nagasugit sa pulong sa Ginoo pag dugay-dugay gabi na isay kaya jutayan na lang mag-irinaway. Malipay ang Dios sina. Siringya higugma ang Dios sa bugos mo nga tagipusoon karon awayan ninyo. Di ba? Hindi dapat awayan ang buluhaton sa Diyos. Kundi ang buluhaton sa Diyos tinabangay. Diba? Buliganay. Abi ko gani ang Tagalig Cebu, Ilonggo, Bisaya, diayong dako. Gano? So, makita naton nga ang kabuhi nato bisan asa kita, no? Ako proud ko sa mga tribo. Kaya nga, ang tribo, kung Blaan man or Tibuli, kabalo sila mag-Inilonggo. Kabalo sila mag-Binisaya. Pero kita nga mga Ilonggo, tandaan lang. Di ba? Di na kabalo. Dito kabalo sa ila na pag hinangbalan. Di ba? Katon pa, listen sila. Kay damo sila man, may nabalan. Akong jutay langit. At least, sa aton nga kabuhi, magapadayon kita sa aton nga pag-alagad sa Ginoo, tungod kay nagapati kita nga ang aton Dios amuning na Dios nga nagluwas sa aton. Kag hindi kita magpangduha-duha. Kung magsiling kita karon ihatag naton ang aton nga tagipuson, ihatag naton ini nga wala pod sang pagpugong-pugong. Walay paghawid-hawid. Nga bugos nga tagipuson ang ginpangita sa Dios sa aton. Anong hambal sa Ginoo gani? Lantawan ninyo in verse 28. Anong ginhambal dira ni Jesus? Oo. Oo gid. Ang imo sabat imoa ini agod may kabuhi ka nga wala sing katapusan. Ang ginhambal sa Dios hibungoa. Di ba? Kaya naibaluan naman ni nga daan nga amo ini ang ginapangita sang Dios. Ikaduha, higugmaon mo ang Dios sa bugos mo nga kalag. Sino may kalag ni? Kasi kung wala timo kalag. Di ba?
Kasi ang imo kalag na tulog, bugtawa. Di ba? Tungod kay amo ni kung kisa, ang ginapatihan naton, ilabi na kung November 1, anto. Di ba may kalag-kalag? Anong ginahimo naton? Nagakadto kita sa patio. Tungod kay nagapati kita nga ang kalag sang aton nga mga utod ginikanan nga nagtaliwan kaparintihan ara sa iya lulubngan. Di ba? May aragay ko nakita nga tong isa ka bata nga nalumos nga sa iyang sa iyang alumon may ara biscuit, di ba? May ara sa tinapay kay amo ina ang paborito na kanon sa bata. Diba sa patio amo man po na no? Damo nga makita naton nga may mga ilimnon. No, balan mo gina basta kay palahubog nga tao, ilimnon ang makita naton sa patio. Diba? May ara gani nga mga pagkaon nga makita man naton no sa patio. Tungod kay nagapati kita nga ang tao hindi lamang nga may ara sila o may ara kita nga tagipusoon, kundi may ara pud kita nga kalag. Di ba? Nga sa aton nga kabuhi bilang isa ka anak sang Dios, makita nato no nga sa iya nga kaayo kag katutom sa aton nga kinabuhi, may ara gali kita sini. Kag amo ganini ang gina-diskasan manamon sa Bible School. Kay ang iban nga pagpati sa espiritu kag kalag is isa. Isa lang siya ang kalag kag espiritu. Pero ang ginambal diri, lain ang kalag kag lain man ang espiritu. Kaya ang espiritu hindi makita kag ang kalag iya makita. Amo na nga may mga diskusyon kaangay sini kag may mga dapat pagkikita na padalman sa sini nga mga butat. Tungod kay nagapati kita nga ang tao may ara siya nga lawas, may ara kalag kag may ara espiritu. Okay. So makita naton sa aton nga kabuhi karon nga hindi lamang sa aton nga kabuhi ginpangita ini sa Dios tungod kay ang aton iya nga kalag amo ini ang nagakaon sa espirituhanon naton nga pagkinabuhi. Ang aton nga lawas ginapakaon naton sa material nga mga pagkaon, di ba? Pero ang aton kalag amo gali daw ni nga kaon pod sa aton nga espirituhanon nga pagkaon. Amo na ang iban nga pagtuo, ang espiritu kag ang kalag is isa. Tungod kay amo ina ang kalag-on sang kalag ang balaan nga espiritu. Kaangay sa pulong sang Dios. Tungod kay ang aton lawas nga dutanon madunot ini siya. Pero ang kalag naton amo ini ang pagakambyuhan sa bag-o nga lawas kag amo ini nga lawas na pod ang mag-atuban sa Dios. So makita naton nga kinahanglan nga mahatag ta ini sa Dios nga wala po'y pugong-pugo. Kung ano man nga kusog ang ara sa aton, ihatag tapod ini sa Dios. Diba? Hindi kita magdinalo no, sa aton nga kusog kung ano
nga pwede naton himuon, do it for the glory of God. Kay ini, anong ginhambal sa Dios? Himua ninyo ini. Sa aton pa, isa ka reminder sa aton nga ihatag tagit no sa Ginoo ang aton nga kalag kag ang aton nga kusog. Kung isa daw hindi po naton mahatag no ang kusog naton. Kung isa nagaabot man pud ang kaluyahon. Kay kung magluya ang aton lawas, magluya pud ang aton kusog. Diba? Kapit pa kung may ginabatyag ka, madula ang imong kusog. Kung madula pagid ang imong nga kusog, ano na lang ay ha? Diba? Amo ganina nga importante nga may kusog pod kita. Amo na nga ginapakaon naton ang aton lawas hindi lamang sa material nga mga butang. Hindi lamang sa mga pagkaon karon nga ani karon nga makita naton, even spiritual. Amo ganina nga anuhon mo man kung tambok ikaw nya niwang ang imo spiritual life, ano daw, useless no? Bahala niwang basta kay tambok ang imo nga spiritual life. Pero nami kung tambok ka physical, tambok po spiritual. Di ba? Daw kalaing tambok pamatian no? Dako nga lawas, no? Mas maayo nga dako ko no ang imong lawas, dako ko ang imong espirituhano. Di ba? Mangimbalance siya sa aton nga kinabuhi. Amo ganina nga importante mahatag naton ini sa mga buluhaton sa Dios. Kaya kung kisa napukus pud ka sa aton nga material na mga buluhaton. Pero mas manami nga mapokus naton ini sa espirituhanon nga mga butang. Kay ang aton ginahimo diri sa sini nga kalibutan madula ini siya. Kag hindi gid naton ini madala dito sa gingharian sa Dios. Diin kita magtipon sa aton manggad diri sa kalibutan o kung dito sa gingharian sa Dios. Ang tanan naton nga pinangabudlayan diri lang na siya sa kalibutan. Hindi naton ina siya madala. That's why dito kita magtigom sa aton nga manggad sa gingharian sa Dios. Kung gamito naton ang aton bugos nga tagipusoon, ang bugos naton nga kalag, kag bugos naton nga kusog. Kagindugangan pagi sa bugos nga una-una. Diin bala na sandi ang imo una-una. Sa butang nga dutanon o kung sa butang nga langitnon. Amo na ka-importante sa aton nga kabuhi karon, sa aton nga response sa pagtawag sa Ginoo sa aton nga kinabuhi. Ang ginpangita niya, siling pa ni Apostol Pablo, ihalad ninyo ang inyo kabuhi na buhi nga halad sa Dios, kay amo ina ang ginapangita sa Dios. Tungod kay amoy na ang ginpangita sa Ginoo, dapat himuon naton ini na may kalipay. Tungod kay ang kabuhi na wala sing katapusan, amo ini ang ginaman, ginprepara sang Dios para sa imo, para sa akon, kag para sa aton tanan. Sa paghatag sa Dios sa iya nga bugtong anak, at sa paghatag man sang imo karon nga kaugalingon sa Dios, ikaw ang makasabat sini kung ini nga ginapangita o kung ginapangayo sa Ginoo sa aton kabuhi, mahimo naton ini siya. Makasiling kabala sa imo kaugalingon, ginhatag ko na Ginoo ang bugos ko nga tagipuson, bugos ko nga kalag, bugos ko nga kusog, kag bugos ko nga una-una. Tungod kay imo ako nga pagatagaan
sa kaluwasan kag kabuhi nga wala sing katapusan. Nantaw naton ang gugma sang Dios tama kadako. Hindi naton matupungan. I hope and I pray na kung ano kadako sa gugma sang Dios, maipakita po naton sa aton kabuhi nga ginhigugma naton ang Ginoo. If your answer is yes, ginhigugma mo ang Ginoo, pero wala mo ginpakita sa imo nga kabuhi, useless ang ina nga paghigugma. Tungod kay ang ginpangita sa Ginoo nga mahimo naton ini sa aton kabuhi. Siling niya, himuan ninyo ini agud nga may kabuhi kamo nga wala sing katapusan. Sa aton pa, himuon naton ini tungod kay may ginapaabot kita sa aton kabuhi bilang isa ka anak sang Dios. Ang response naton, ikaw mismo ang makasabat sini. Kung ininggit pangita sa Ginoo, handa ka man or preparado ka man nga magatogyan kini sa Dios. At ipakita naton kung ginhigugma naton ang Ginoo, harap kita sa buluhaton sa Dios. Ginoo, salamat gid sa imo nga mga pulong. Salamat nga ikaw nag-remind sa amin nga kabay magamit ginamon ang amon nga lawas tungod ug alam sa imong buluhaton. Kay amo ini ang ginapangita mo sa amon kabuhi. Amon ini himuon tungod kay amo ini ang imo luya ipahimo sa kagabay Lord sa sining nga tuig, mahimo namon ang imo buluhaton tungod kay kami nagahigugma dira sa imo. Diyan kini nga may pagpasalamat in Jesus name.